Padayon nga nagaagda sa inyo. Sa pag-upod sa aton santos nga misa, sa online sa Bombo Radio, kada Domingo alas 6:30 sing aga. Madamo gid nga salamat. Ang pagbinuligay sa tiunsang pandemya, tuman ka-importante. Apang, antes kita makabulig sa iban, unahon naton anay atipan ng aton tagsa kakaugalingon. You cannot take care of others if you do not take care of yourself. Base sa World Health Organization kung WHO, na sa tiun karon sang pandemic, madamo ang ginaigo sang stress. Pila sa masanag nga mga emotional symptoms nga maangon sa stress, ginakipansang pagbatsyag sang kahadlok, pagkasubo, kag kaakig. Sa bahin sang physical symptoms, nagabatsyag sang pagkasakit sang ulo, may kabudlayan sa pagtulog kapag kaon. Sa bahin sang behavioral symptoms, nagakadulaan na sang gana o kon motibasyon sa pagtrabaho. Nagataas ang pag-usa sang alcohol o kon drugs, kag wala na nagatambong sa mga ginapakigbahinan sa nga religious, spiritual practices. Magun sini, iyari ang pila ka mga panugyan sang WHO agod nga makalikaw kita sa stress. Lingawon ang kaugalingon, pinaagi sa paghimo sa mga aktibidad nga imo gina-enjoy kag ginakaluyagan, kaangay sang pagbasa, pagkulokanta, pagsaot, pagluto, gardening, kag iban pa. Mag-exercise physically every day, magtulog sang temprano or getting enough sleep, eat well, kag ang pinakaimportante sa tanan, magpangamuyo. Subong nga may ara sang coronavirus pandemic, isa sa pinakamabudlay nga butang amo ang idi naton makita ang aton nga kontra. Gani, dapat mangin mahinalungon kita kag nagasunod sa minimum health protocols nga ginapatuman. Magluwas dira, nakaibalo-bala kamo mga kabombo nga dapat man nga i-disinfect ang mga cellphones agud malikawan ang virus. Santo sa pagtuon, ang isa ka typical nga cellphone user ang nagtandog sang cellphone sang 2,617 ka beses kada adlaw. Apang kon extreme cellphone user ka naman, ginatandog mo ang imo gadget sa masobra sa 5,400 ka beses sa isa ka adlaw. Paano i-disinfect ang mga cellphones? Una, dapat i-shutdown ini anay kag kuhaon sa case antisilimpyuhan. Sunod, bas-on ang tela sang tubig nga may lakot nga habon o kon rubbing alcohol. Pwede man magamit sang wet wipes nga may 70% isopropyl alcohol. Gamit ini, trapuhan ang screen, likod kag kilid sang cellphone. Siguraduhon nga wala sang moisture nga magasulod sa mga port. Syempre, limpyuhan man ang phone case antes ibalik diri ang cellphone. Tiempo tigululan na naman mga kabombo. Ang ikayong lawas ng tanan aton gid halungan. Gani likawan nga mabasa sa ulan agud makalikaw man sa balatian. Yari ang mga bombo tips sa tingon sang tig-ulunan. Masami nga magdalagid sang payong. Kung wala sang payong, magdala sa mga butang nga sarang makaprotekta sa imo kung maabdan sang ulan, kaangay sang raincoat o kon jackets. Likawan ang trangkaso o kon anuman nga pamalatian nga nagaguluwa sa tion sang tigululan paagi sa pagpabilin nga hindi mabasa sang ulan. Magdala sang extra towel o kon tuwalya kag mga bayo bilang ilislan agud madasig nga magmalak in kaso gid man nga mabasa sang ulan. Magpabilin sa mga lugar nga may atop o kung sarang mapasilungan samtang nagahulat sang salakyan. Likawan man nga mag-ubog sa tubig baha, ilabi na kung ikaw ang may pila sa tiil o kung din man nga bahin sang lawas. Ang ihi kag iban pa nga body fluids gikan sa mga infected nga sapat mahimo magtugas sang leptospirosis. Ang pag-angkon sang leptospirosis delikado o kung makamamatay. Sarang ini makatugas sang kidney damage, meningitis, liver failure, respiratory distress, kag ang pinakamalala, ang kamatayon. Kung hindi malikawan nga mag-ubog sa tubig baha, magsuksok sang butas. Mga kabombo, ini pila lamang sa mga panumdum gikan sa Bombo Radio Bacolod. Number 1! Bas Paradio Bombo. Sang una ko ikaw nga nakita, naglaom ako nga nagtalang ako, kag nakasulod sa isa ka matahom nga dalamguhanon. Ikaw ang babae nga madugay ko nga ginapangita kag ginahulat. Nagpangako ka, nga kamatayo lang ang makapabulag sa imo kag sa ako.
Apang karon, ina lang ang masiling mo. Sorry. Sorry. Nga. I am so sorry. Okay. Just go. Apang hindi na magbalikin. Hindi mo ako makita nga nagahibig. Bangod ang akong mga luha. Ari lang sa sulod sa akong dugang. Apang kung magabot ang tion nga pahibion kanila. Magbalik ka sa ako. Ari lang ako, Dre. Kag nagahulat gihapon sa imo. Argay! Gintampa mo ako? Akig ka kay ginalukan ko ikaw? Torpe. Sorry pero I love you. Promise. Kadamos ang tsansa ang ginhatag ko sa imo para halukan mo ako. Tapos, isa lang masarangan mo? Torpe. Mga tinaga nga masakit, masubo, masadya, nga halin sa mga lamharon nga kasing-kasing nga nagahigugma. Initanan makita naton sa mga pinanidlang sang isa ka diary. Kagini, hatagan naton sang kabuhi diri sa aton palatuntunan, Dear Diary. Dulot sa inyo sang Bumbo Radio. Basta Radio Bumbo. Kagkaron sa kasugpon sang sulat nga ginpadala sa aton diri sa palatuntunan, Dear Diary. Dear Diary, bahin sa nagligad, tuman gid ang kabalaka ko sa nagdulang akon kulintas. Gani gin pangita ko ini. Apang tungod nga gabi na, naisipan ko nga sa aga na lang ini pangitaon. Sang hanaan na ako nga magbalik sa akon kwarto, nakibot ako sang hinali lang, may nag-uyat sa butkon ko. Kagsang balikton ko, ang amay ini ni Miss Ella. Nagsulod ako sa akon kwarto, apang nagsunod mainis akon. May handom siya nga hindi maayos sa akon. Gani nagtinguha ako nga makahalin. Ginsipa ako siya, kag nagdali-dali pagwa, sa pagpadayon ko pagid. Diyos ko, wala ako sang kilala diri. Wala ako sang makatuan. Kag sa ano pa ako makabalik sa akon ginhalingan? Kay nadulang akon kulintas. Kag kung magkahibalo si Stefan nga ari naman ako sa guha, kag nagatalang-talang, patod nga prisuho naman niya ako. Kag hindi na ako maluyag nga mapriso liwat. Kag inlalis ko naman ang ila kasuguan. Kabayo? Amoy ng kabayo ni Stefan. Si Lobo ang ngalan. Ay, maayo pang kabayo. Nakakilala sa akon. Siya lang ang akon kilala sa lugar nga ini. Amoy nang ginasiling ni Stefan nga iya balay. Ay, Hana. Ato pa siya sa karsel. Ang maayo pa. Masulod ako sa iya balay. Dira ako matulog. Kabay pa nga hindi lang anay magpauli si Stefan. Diyos ko, kapoy na ako. Ba? May kabayo nga nag-abot? Hindi. Si Stefan. Ara, nagsulod siya. Kag nagauyat siya sang iya replay. Magwa ka dira. Nga
nga nagapataas ang duwa mo kakamot. Hindi ka magtiro! Ba, Ako lang ini! Meli? Anong kinabuhat mo dira? Stefan, kan, nagapanago ako. Ano? Nagapanago ka? Kay sino ka nagapanago? Kay Mr. Sinclair. Naghandom siya sang hindi maayos sa ako ni. Gani nga naglayas ako dito. Naglayas ka? Nagaling ka sa boarding house mo? Nga mo lang ang mabaton sa imo? Butigon ang tigulang nga to. Kag nagsiling siya, nga dakpon mo ako kag isulod sa prisuhan. Gani ari. Pusasi na lang ako, Stefan. Wala pa ako sa nakita nga rason nga dakpon ka. Ibutang ang dako mo nga bag sa lamesa. Ako niya makita kong unod. Okay. Ara na. Buksan ko na, ha? Sige. Buhata ina. Kay pamatudan ko sa imo, nga wala ako sa gingkawat nga butang didto. Bah, ano ini? Yang hindi ko ini mabuksan. Ano nga klase bag ini man? Ako na lang mabukas ina. Tanawas ang maayo. Bay, ginbutong mo lang ang jutay nga nikilado nga ina? Nagbukas dayon? Amo inang natawag nga zipper. Wala pa maimbento ina. Hasta mag-40 ka tuig. Gani hindi ka magpangita sina sa tindahan, ha? Ikaw pa lang ang nabatian ko nga nagambal sa amo sina. Pareho man sang panghambal ni Mrs. Perez, nga asawa ni Dr. Perez. Meli, sa diin ka bala maghalin? Sa future, naghalin ako sa katapusan nga bahin sang ika-20 ka siglo. Ano? Oh. Tanawa ini, oh. Libro ini. Nakakita ka bala sang libro nga pareho sini? Basa ang date sang pagcopyright sina. Hindi. Hindi ako magpati. Trick ini. Isa ini ka trick. Saan namang trick ina? Ang zippers kag ang paper books, wala pa matukibi sang 1892. Nakuha mo lang siguro ang mga butang nga ina sa mga exhibit, no? Hindi ako magpati. Scam ina. Ote, anong masiling mo sini? Candy bars ang panawag mo sini. Pagkaon ini. Ginakaon ang papel nga ina? Madali lang ha. Kuhaon ko ana ang putos, kag kanon ang unod. Tanawa bala ho. Gision ko ang putos sini. Na, amo sining unod do. Chocolate. Kanamit sini. Uy, ginkaon mo ang unod? Oo. Oh, tilawi bala oh. Hindi inihilo. Sige na. Nga na. Sige. Kanamit? May kasoy ina, no? May ara pa da? May ara pa. Pero, hindi ko ini paghihatag sa imo kung amo sina, nga prisuhon mo ako nga wala sang nahimo ang sala. Hindi ko ikaw pagpresuhon. Isa lang ang presuhan diri. Kaya may priso na dito. Diri ko lang ikaw pahigdaon sa akong kwarto. Tubtob nga makasakay ka sa bus, pakadto sa gwa sang syudad ngayon. Kung matuod nga may hustisya diri, nga hindi mo pagprisuhon si Sinclair sa sala nga sexual harassment. Wala siya sang kasuguan nga nalapas. Gani hindi ko siya maaresto. Hindi mo siya maaristo kay manggaranon siya?
May bangko siya? Bangod lalaki siya, mo bala? Ako iya nga wala sang sala, idasok mo lang dayon kay babayi ako? Wala ako sang gindaog-daog nga babae sa bugos ko nga kabuhi. Ambot sa imo Abi mo, ikaw kag ako, hindi gin mag-intindihan ay astasan o. Man amo ka, kuring ako. Kung gusto mo nga magpaway, magsulod ka na. Mabantay ako dito sa gwa. Tungod na kay balo ako, nga ginadumtan ka nga holdapon sa mga kawatan, kay dako ang nadaog mo sa sugal. Nakahibalo bala ka mo nga sunod sa latest statistics ng World Health Organization o kung WHO nga kapinakaroon sa 800,000 ka mga tawang nagakapatay kada tuig bangod sang paghikog. Kag ang suicide among isa sa mga leading causes sang kamatayon sa mga pamatanon nga nagapangidaron sang 15 tub 19 anyos. Paano naton mabuligan ang aton mga teenagers in distress o kung mga pamatanon bahin sang PDP laban no kupod sa pag-withdraw no ni Senador Ronald Bato de la Rosa. May balo na nato ang kaungdan no kupod sa kaya Bombo Erlin Bayonita sa Newsroom Department. Bombo Erlin, good afternoon. Please come in. Sa karon na Bombo France, yara pa sa may opisina sang Commission on Elections sa Senador Bato de la Rosa, our former PNP chief, kay nag-withdraw na siya. Nag-withdraw na siya sang kandidatura sa pagka-presidente sa 2022 election sa Bombo France. Sa subong, upod ni Bato de la Rosa, sa na President Rodrigo Duterte man mismo. Kag subong man Senador Christopher Bongo nga nag-file sang kandidatura niya bilang vice presidente. Pero wala pa dariya sang withdrawal sang certificate of candidacy si Senador Bongo, kundi nga si Bato palang Bombo France. Oo, Although, man na expected na gid man niya kasi siling niya tingin na inganyo gyud man na naton niya si Mayor Sara Duterte nga magpadalagan kay kung mapadalagan siya bilang presidente ma-withdraw ko sang kandidatura ko. Pero ang ginpadalaganan ni Mayor Sara Duterte is Vice President, although hindi pa niya final gid. Bombo France. Si Bato de la Rosa, hinaybaluan naton siya ni ang manok sang pambato. Pwerte daw bulang lang, no? Manok. Grabe gani Bombo Erlin, no? So, do kadamo gid sang pagbag-o gid subong, no? Subong adlaw gid sang Sabado. Gid, hindi makapahuway ang weekend sa mga Pilipino, bantay sa mga developments. Si Bato de la Rosa, siya ni ang standard bearer sang ruling political party nga PDP laban sa idalom sang faction ni Energy Secretary Alfonso Cusi. Pero mga last day na to yan, no? Last day na to sang filing, sang nag-file si De La Rosa bilang presidente, matumbo, ulog magkata sa pinungkuan sang nag-file si Bato de la Rosa, Bombo France. Pero subong, officially, withdraw niya na ang iyang certificate of candidacy bilang presidential candidate, Bombo France. Ini pila ka oras man matapos nga nagsemeter sang candidate sang COC, pinaagi sa substitution si Davao City Mayor Sara Duterte bilang vice presidential candidate sa Mayo 9 pinili ay kag pila ka minutos lang ang nakalipas sa Bombo France. Pagwa man diri sang Partido Federal ng Pilipinas. Adapt ni Anay Senador Bongbong Marcos si Sara Duterte bilang iyang nga running mate. So it's BBM Sara sa 2022. Perte man ang dugo kasubungo sa kay Bato de la Rosa. Si Bato de la Rosa, di na dun si Bato, Bongo. Tupad niya si Kwan, si Bongo. Bongo, yes. Oo. Bongo, naka-sky blue nga kayo, Bombo France. And then si President Rodrigo Duterte, siyempre, aragad na yung permi. Basta makita mo si Bongo, araga si President Duterte. Kung si President Duterte, araman si Senador Bongo, Bombo France. Nakapolo, man actually nga puti, oh.
si President Rodrigo Duterte, and then ginsubmitera to nila ang withdrawal statement of withdrawal diri ni Bongo sa may Commission on Elections. Okay. Wala na pambato ang PDP laban. Yan mo gani. Araw na tanan Bombo Bombo Erlin. So balantayan na gini sa Lunes, no? Base pala may dako gini nga pagbago bala Bombo Erlin tisubong ano pala ni kung saan pa bala may mga teaser na sila. No, doon pabati-bati ng kadaman sila Bombo Erlin. Amoged, wala na pambato ang PDP laban, Bombo France. Makita sa nga mga taga palamati sa Facebook kanaton, wala mo nang pinag-aling nga sitwasyon gada subong. Live feed halin dito sa may Comelec Manila sa filing or sa pag-file na ni Bato, pag-withdraw niya na sa iyang kandidatura bilang presidente, Bombo France. Sadya gini. Di okay man lang niya mo kay maskin sa PDP sa lakas si MD si Sara Duterte. Pwede man lang siya mangin running mate yan ni Kwan ni Bongbong Marcos. Oo, kaya tingin adapt na niya man mo. Sa ang pamangkot man ni gani kung na final na ganyang pagpadalagan kag ma-withdraw man ni Ayhan si Senador Christopher Bongo France. Amo ganang dako nga pamangkot mong Berlin. Pero syempre kabalo kita no, hindi na nila ya malipod pa sa publiko nga base, no. May ma-withdraw pagid isa sa ila mong Berlin. Una si Bato ni Subong. Amo gid kaya si Bongo, vice presidential candidate pa ni saya Bongo France. Di galing hindi man pwede nga mag-bungguhanay sila ni Sara Duterte. Correct, no? So, ano gabi kit mong Berlin, no? Kay tungod nga ang obra subong nila, do ginapazol nilang minds ang publiko, no? Ginapalibog subong. Pero finalize gini mong Berlin sa Monday, no? Bantayan tagid ni. Kag ang ginapaabot pa si President Rodrigo Duterte mag-file man bala sang certificate of candidacy kati una nagagwa nga nagaplano siya nga magpadalagkan man na bilang nga senador as confirmed by the Malacañang Palace. Bombo France ti mabaluan na nato na sa Lunes kaya mo ni ang mga ulihi nga mga inadlaw sang period of substitution nga ginabantayan naton. Sa liwat sa aton nga mga late tuners direkta sa Comelec Manila nag-atras na si Senador Bato de la Rosa sa iyang kandidatura sa pagka-presidente sa 2022 elections. Wala pa sa pag-atras nga ginhimo si Bongo nga kundi siya mag-atras mangin kontra ni Sara Duterte kung final na ang vice presidential bid sang presidential daughter. Ini si Bombo Erlin Bayonita para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Consistent overall number 1 sa Bacolod. Basta Radio Bombo! Maraming salamat kay Bombo Erlin Bayonita sa Newsroom Department no nga matapos ginadulong sa ato ng latest update no sa pag-withdraw ni Senatora Bato de la Rosa sa yaning presidential race. Di ginahulat pa ni si Christopher Bongo kung ano gid man ning iyang desisyon. Gabi man subong ning ilang paghampang no do ginapalibot-libot nila ang publiko. Perte, no? Grabe nga mga estilo, no? Do kung saan pa bala, ginalita-lita nila ang mga tao. Time check, 53 minutos na nakaligad sa tak ng alas 4 sang hapon. Mga kabombo, padayin kita sa mga paborito nyong drama. Amo na lang ang akong pagpasalamat nga bisan hindi maayong pagtatara sa ako ni Stefan, gintugta niya ako nga makadayon sa iya balay sang gabi nga ato. Sa pagpadayon ko pagid. Bisan anong matabo, hindi gid magpati sa akon si Stefan sa kinasugid ko sa iya. Nga naghalin ako sa laing nga bahin sang dekada. Abang, nakahibalo man ako nga nakatanom ako sang liso sang duha-duha sa iya kaisipan. Pero buwas, pangitaon kong kulintas ko. Amo atong malahalon sa tanan. Kag may tulugan ako. Hasta nga makaabot ang bus. Agad nga makagwa ako sa lugar nga ini.
nakabatyag ako nga may tao sa akong tupad. Eh, sino ka? Ako ini Meli. Ginabulan ko na ikaw. Ginabulan ko ikaw sining habol nga dala ko. Kinakaibala ako nga ginatugnawan ka. Stefan? Wala ako nagkadamgo? Wala. Wala ka nagadamgo. Nalipat ka nga akong hiligdaan ini. Sorry lang ha. Kaya ginkuhaan ko ikaw sa hiligdaan. Pero pwede man kita makaigo diri nga duha. Ina kung gusto mo. Aboy ning gusto ko, Meli. Stefan. Kamot sa linuto nga ina. Pinarito nga baboy kag kape. Si Stefan, nagluto siya? Hala, adlaw na. Naadlawan ako sa pagbugtaw. Bombo Radyo Bacolod. Number 1! Paradyo Bombo. Time check, 57 minutos lang nakaligad sa tak ng alas 4 sang hapon. This time mga kabombo, balik kita sa breaking news. Grabe, subong nagakatabo, subong adlaw sang Sabado, no? Napangibot gid ang sabahin sa nga PDP laban. This time, may latest naman nga update ang newsroom ko po diwat sa kay Bombo Erlin Bayonita. Bombo Erlin, good afternoon. Please come in. Bombo France. Oo. Yes, Okay. Bombo Erlin. So, nagabalik kag kita kay kaina. Baning sining naton balang wifi sang withdrawal si Senador Bongo sang iyang presidential bid. Bago gid lamang Bombo Dennis. Bombo Dennis. Grabe kita sa Bombo Erlin, no? Grabe, no? Nag-withdraw naman si Senador Bongo sang iyang vice presidential bid kag nag-file sang kandidatura bilang presidente. Grabe. Bombo France Grabe. sa idalom sang federalismo Grabe, no? ng dugong dakilang samahan. Tingala taman upod gid sila ni President Rodrigo Duterte. Kaya may plano, Nga medyo dito, galing, no? Bombo France sa may COMELEC kay amon kay man nag-file siya gali sang kandidatura sa pagka-presidente. Yeah. But silingon, gin-withdraw niya to ang iyang kandidatura sa pagka-vice presidente. Nag-file naman siya sang certificate of candidacy sa idalom sang federalismo ng dugong dakilang samahan. Hindi niya ang sa faction ni Secretary Alfonso Cusi sang PDP laban, kundi nag-substitute siya kay presidential candidate Gregor Belhica nga nag-back out halin sa presidential race, Bombo France. So, ano naman, gitalikdan Grabe, no? niyang PDP. Oo, ginagtalikod siya. Gibayaan niya Bombo Erlin. Gitalikdan niya ang PDP laban na Cusi faction na wing, Bombo France. Kung nagsulod naman to saya sa federalismo ng dugong dakilang samahan. Karon puzzled ang, I don't know, ginbayaw ni siya ni President Rodrigo Duterte. Ginbayaw niyang kamot kabugat man goro kay Bongo ko ni bayaw siya ni President Rodrigo Duterte. Ginuyata ni President Duterte ang iyang natuo, nakamot. Bombo France kagagin na bayaw niya nga natapos na ang pag-file niya sa certificate of candidacy bilang presidente, Bombo France. Karon
amo ning nagapuzzle sa paminsaron naton ng mga Pilipino nga nag-file si Bongo bilang presidente and then vice president si Mayor Sara Duterte. Ina because mayara sang pending nga disqualification case against sa kay former Senator Bongbong Marcos. Mabugat ni Abi ang ining kaso gin-file ining petition na bala mabugat ang mga grounds nila diri Bongbong France. Correct. Parang ipa-deny or ipa-cancel ipa-cancel ang certificate of candidacy sa pagka-presidente ni former Senador Bongbong Marcos. Iniya panginlaman na niya Bongbong France magtandem si Mayor Sara Duterte kag si Bongo Mayor Sara Duterte and Bongbong Marcos kag ma-disqualify si Bongbong Marcos. Ang bulos dira dapat Marcos man Bongo France kay kung matapos na niyang period of substitution, ang ibulos mo dapat sa idalang sa rules natin, yung Omnibus Election Code, ang ibulos mo sa dihatong na disqualify, dapat same surname, Bongo Andrew. So, di ko na-disqualify si Bongbong Marcos before ang election, which is, or on the day of the election, manabi sa Mayo 9, pagtapos na ang period of substitution, wala sang Duterte or any ally ni President Rodrigo Duterte nga pwede makasunod kaya hindi pwede. So, panginlaman. Duterte nga panginlaman. Bongo France. Sa piyak naman nga bahin, sa pihak sang substitution nga nagakatabo subong sa Commission on Elections, nag-updanay, sanday, Senador Manny Pacquiao, Vice President Leni Robredo sa isang kakasal. Sa isang kakasal sa Lapu-Lapu City, sa Cebu. Masiling ning duhang nga nagligan nga adlaw to. Tagop na man Bongbong Marcos kag Sara Duterte sa kasala. Sang bata ni Senador Bong Revillato sa may Cavite. Correct. Na dito nagsumpa to si Sara Duterte ari inyo ay. Updatay man kami di. But silingon, when nagkadiya tsansa siguro. Siguro pa lang nato na Bongo France. Yes, correct, Ma'am Marlene. Mag-upod pa yan si Manny Pacquiao sa mga slate dra or mauso siya no? Bilang Bongo France sa idalom abi sang partido naman nandaya President Rodrigo Duterte. Iwata sa atong mga tuners nag-withdraw kaina si Senador Bato de la Rosa sang kandidatura sa pagka-presidente Bongo France and then nag-withdraw naman sang vice presidential bid si Bongo kag nag-file siya ng certificate of candidacy bilang presidente sa idalom Bongo France ang federalismo ng dugong dakil samahan. Gintalikdan niya ang PDP laban. Correct. Kamugit Bongbong Marlene. So gabi, no? Ang kalabanan siguro sa ato, ng kalabanan sa Bongbong Marlene, nagapamati na Nagalibog man ang ulo, kag na-shock gid laban, no? Kay grabe ang ilan nga mga plano. Ba siguro Bongbong Marlene, na istoryahan na ginini sa nga maayo, bla na pungkuan gini nila. Kung paano nina pati gayunon subong gin nga adlaw sang Sabado, no? Kay tungod sa Monday ni ang deadline. Kung sino ning may mag-substitute o kung may mag-withdrawal sa ilan ning COC, no? So subong nga Sabado Bongbong Marlene, kadamo gid sa nagakalatabo. Bongo France, mayroon nagsulod ng impormasyon halin sa Presidential Communications Operations Office. Sa Lunes, mag-file sang Certificate of Candidacy for Vice President si President Rodrigo Duterte. Ay, ano na lang ini. Ano na Duterte Bongbong Marlene? Oo, bago lang gidom, ginapagwa dari according kay Secretary Martin Andanara sa Presidential Communications Operations Office. President Rodrigo Duterte will file Certificate of Candidacy for Vice President on Monday.
Si ano ni Lunes na. Duterte? Duterte versus Duterte sa Bomberlin, sa Vice President. Yabe. Duterte versus Duterte. That is Mag-amay ka, unbelievable. mag-amay Bomberlin. Subong lang gini natabo, no? Do ka Ay, nano. do ka bahol nga mga Do ininto na gani ko mga pagpati pa kita, no? Grabe Kasi may na mga gano. changes pa sa Lunes. Malay mo, Duterte pa. Dali. Di ba la? Magendo ka shocking ito Bomberlin. Do ka mga imposible bala, no? Why Oo. nato ginalauman pero subong do nangin na posible ning ilang nga mga tinutuyo base may mga big changes sa subong nga Sabado Bomberlin pero sa Monday guro may another pag nga mga pagbag-o pagid, no? So ano gini, no? Palantayan gini Bomberlin sa Monday. Amo mo. Yes. Oo, amo gani man. Kay, ay nanuning nga talatabo man. Ginupdan din ni President Duterte si Bongo sa pag-file niya sa Certificate of Candidacy sa pagka-presidente subong lang gid ang mga tiniuan na Bombo France. Kag diri gin pagwa man sa Presidential Communications Operations sa Office. Kung nakita sa ngaton mga tagpalamati, balang kinagubot dito sa may gani kay Bombo Harold sa aton Facebook live akon makita nila Bombo France diri man niya sus perti man ang kinagubot dito sa may Comelec Manila especially nga naghambal subong nga mag-file man sang Certificate of Candidacy si President Duterte as Vice President sa Lunes. Pero imposible man na guro nga ma-file, magtahanay sila, no? Kungguanay sila duwa, no? man, langati si Base, blabong sa Berlin, bata no? niya? O base may nasungguran, guro, no? But may madalom gini nga mga istorya bong Berlin sa likod sa sining nga mga plano ni, no? Sa, walang takabalo, base nagpain man kay do sa pag base sa mga information mo Berlin, lain nga partido si Mayor Davao City Mayor Sara Duterte, no? But ang iyang amay bong Berlin, Pero- sa lain mga partido. Pero Bombo France, lapit man na yung relasyon ni President Duterte kag former Senator, former President Gloria Macapagal Arroyo. That is why nga dira man nagsulod, maintindihan naton bala. Kung dira man nagsulod si Mayor Sara Duterte. Anong butang balon sa presidente subong kabudlay? Budlay Yes. pa ni basahon Bombo France, May no? mga Kay ano man- ni Bomberlin, hindi ni naton matulid pag no? Kay may mga sari-sari ni mga spekulasyon subong, no? Diba? May mga nasungguran si Presidente Rodrigo Duterte sa iyang anak. Or base kung ano pag nga mga butang, dabi nga base may mas for better nga mga plano pag kung nga amo ning ginhimo nila subong nga Sabado Bomberlin. Amo gani man, kay man may-ari na sila ya tarpaulin, no? Kung makita sa ngaton ng mga kauturan, may tarpaulin silang duha, Bombo France. May nakabutang blank ang, hindi, go na sa babaw, no? Go ang presidente ko. Dason ginabayaw ni President Rodrigo Duterte ang iyang kamot. Karon nagbagwa man sang confirmation ang Presidential Communications Operations Office headed by Secretary Martin Andanara nga sa Lunes mag-file sang Certificate of Candidacy sa pagka Vice Presidente Yes. si President Rodrigo Duterte kay man dugay na naya gin-announce sa Bombo France mo Correct, Bomberlin. nga magapadalagan siya as Vice President. Karon basi bala naggoding amay kay mas nito kadugay ko na rin nalulugpaya ning bata ko nga nga magpadalagan nilang presidente nga Vice Presidente manigid padalaganan gaya man. But Amugin. may perting direktor dari Bombo France o sa mga pelikula ni Award-winning ni? ugtas sa itong mga direktor. Award-winning ni Bomberlin. Amugid, pang-can, makan na siya, no? Bombo Jazz, makan festival. Pangkan Festival. Oo, nga gadalaog, darabla. Pero tewa ni. Gabi, no? Ba, sa mga teleserye, Ay, sa mga drama lang ni Bomberlin, Amo nga gani. nagkakatabo. Subong bat in reality, no? Pero, hulaton tagin ni. No? Ba, si Bomberlin may mas, it's either, guro nga sa duwa ni Duterte, ang mag-amay ni Bomberlin, may mga liwat ko ni sila, guro, no? May mga Amo preparations, gani man. kini sila Bomberlin nga ginatago, pagid.
Base kon gina pahawat-hawat man lang kita sinya. Grabe. Do, Pananugid ano bala? ni? Do drama nga, do may thriller nga, ano ni Bomberlin, do may suspense. Imposible managuro kay nga ang mga singson ganito sa may Oo. Ilocos ganyan nalugpayan ganitong amay kagang anak ka Bombo Andrew. Ano pa gidaya ng presidente kamo yung amay makontrahan na bilang vice presidente. Bata man ng mga balantayan naton because may deadline pa Yes. sa Lunes. Sa liwat, nag-file bilang presidente si Senador Christopher Bongo. May impormasyon man, kumpirmasyon. Yagin pagwa ang Presidential Communications Operations Office. Subong nga hapon nga mag-file si President Rodrigo Duterte bilang Vice Presidente sa Lunes. Kung ninagid man ang matabo, kontrahanay sila. Kontrahanay sila sang iya. Bugtong na si Mayor Sara, no? Yes, correct, Bugtong Bomberlin. nga Oo, babae. nag-iisa nga babae. Kag subang nga subang. Magulang siya kay Kay Paulo, kay no? Paulo. Oo, magulang siya kay Paulo. Subang kag bugtong Kay Pulong. nga anak nga babae. Bombo France. Okay, sige. Bomberlin. Balik ko dugay-dugay. Bantayin ta naman yan. No? Kasi may mga break, mga, ano naman kita, may mga pagbago naman ni Bomberlin. Wala na ni gali. Away na. Ay, Wala na, 5 kaya p.m. na, no? alas 5 Correct. Pasado Oo, alas end of office 5 hours na. na, Pero sang diba Comelec. mga announcement karon dugay-dugay Yes, si yes. President Rodrigo Duterte. Ini si Bombo Erlin Bayonita para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Consistent overall #1 sa Bacolod Basta Radio. Bombo! Madamong salamat kay Bombo Erlin Bayonita. So grabe nga pagbag-o subong, no? Sa Lunes, diba, si mismo sa information, si Presidente Rodrigo Duterte mag-file sa iyang vice presidential candidacy sa Lunes, Nobyembre 15. Ang inangadlaw din muna siyang deadline, no, sa substitution kag sa withdrawal sa mga nag-file sa COC. May mga big changes kin subong adlaw sa Sabado, November 13. Do ka masiling naton bala, do ka memorable man nga adlaw subong, no? Makon mo na, pumadayon gid man sa bilog nga kalibutan sa president o sa vice presidential race at mag-amay ang magbunggoanay. Bantayan tani, ano? So, mga kabombo sa Lunes kadlaw kasadya man sa ilang obra subong, no? Ang iba ni Kuruga, libog ang ulo sine, no? Kadamaan mga supporters at kung saan pabla, mixed emotions ni sila. Once nakabalo sang ilan nga nabatsyag subong nga hapon. Time check, 12 minutos na nakaligad sa tak ng alas 5 sang hapon, mga kabombo. Padayon kita sa mga paborito nga drama. Dali ako sa paghimos pangitaon ko pangadaan ang kulintas ko nga nadula. Good morning. Sorry naadlawan ako sa pagbugtaw. Ay, kuan Kanami abis ang akong damgo kagabi. Ano ang imo damgo? Isa lang ang aton habol, kag ang ulunan kagabi. Kag hindi lang ina. Ginhagad mo ako nga magpakasal. Do sa matuod gid. Pero malayo sa kamatuoran. Ano nga malayo sa kamatuoran? Ang gindamgo mo, malapit sa kamatuoran. Kag ginhagad ko matuod ikaw nga magpakasal na. Kay nakaibalo na ang tanan, nga may natabo na diri sa aton nga duha. Ano? Kag sino ang nagpanugid? Ang kabayo? Nakaibalo ka naman sang doog nga ini. Wala sang sikreto nga matago. Kagayhan sa mga tinion nga ini, ikaw na lang ang ila ginahambalan. Gani magpangita ka na lang adaan sang imo isabat sa ila, ha? Magpangita ka sang isabat mo sa mga babae nga katapos ang reliyoso nga organisasyon. Ay mahapos palagyuhan ina. Basta makita ko lang ang akon kulintas. Tawag na ako sa judge nga makasal sa aton. Ano?
Judge! Nahambala na nato ni nakagabi, Meli. Hepe! Hepe! Naginaway si Badoy kag si Oscar. Gilabo ni Oscar si Badoy. Nautod gid ang kamot ni Badoy. Ano? Meli, diri ka lang ha. Hindi ka gin magalin diri. Ato na siya. Ano nga hindi maghalin man? Pangitaon kong akong kulintas Hindi ko ya maluyag ang magpabilin diri sa panahon sa mga manul. Mga abyan, sunda sa pagmamati, ang kasugpon sang sulat, nga ginpadala diri sa aton palatuntunan, Dear Diary. Padamo gid nga salamat. Basta Radyo Bumbum.